chocolate nga ginhimo sa Negros kag gikan sa kakao nga gintanom sa Negros. Ini ang tuyo karon sang isa ka kumpanya nga makilala ang probinsya sa patag sang chocolate making. May report si Romeo Subaldo. Imported chocolates, masami, ay pasalubong sa aton nga mga pamilya kagabian kung gikan sila sa ibang nga pungsod. Pero sa hindi madugay, may kaugalingon naman nga brands ng craft chocolate nga ginproduce kagikan sa cacao plantation diri sa Negros. Inya ginahandaan sa karon sang CY & Sons Group nga kumpanya. Suno sa General Manager nga si Ricardo Dominic Lopez, initanan ang plano sang ila iloy nga si Celina Yanson Lopez nga nagahandom nga mabutang sa chocolate map ang isla sang Negros. I think it was way back 2016. They went to Davao to tour a chocolate farm, and they got inspired to look for the Criollo variety here in Negros. And with the help of Chris Fadriga, they found it just around the mountains of Negros Occidental. Ang Criollo o kun white beans ang isa ka rare kag di kalidad nga klase sang species ng kakao nga nabilin sa kalibutan kag may ari diri sa Negros kag nagapadamo sini ang isa man ka local farmer sa Bago City nga si Chris Fadriga. Si Fadriga ang ginkilala bilang best cacao producer sa bilog nga kalibutan bangod sa Criollo. Kag ang ini nga white beans amo ang ginatanom sang CY & Sons Group sa dos hermanas sa Talisay sa 50 hektaryas nga propiedad kag karon mayara na sila sang 35,000 ka mga puno sang kakao. Si Steven Devries nga gikan sa Colorado, USA ang ginkuha nga konsultant sang grupo. Nagapadalaga na siya sang chocolate factory kag dako ang salig niya sa dikalidad nga chocolates nga ma-produce sang CY & Sons Group. There, we can produce a very, very good chocolate. And the quantities that will start out initially, we will set up a line that will produce craft level chocolate with the cacao here, which is exceptional. It's really a world treasure. Kaina, isa ka chocolate tasting ang ginpatigayon, kag gipangunahan ini sa isa ka expert sa mga chocolates. May mga chef, katapos ang slow food Negros, kag pila ka mga personalidad ang ginibitar para mapahangop sa ila kung ano ka-importante ang dikalidad nga kakao para makaproduce ang dikalidad man nga chocolates. As it is written here, what is quality and chocolate? And we see that it is extremely related to the quality of cacao. 2017, ginsiguran sang CY & Sons ang ilang nga cacao plantation. Yara na sila sa buong sa ilang nga post-harvest side sang negosyo. Focus on the post-harvest side of the business because that's one of the most important parts of the chocolate. If you destroy the fermentation, you destroy everything. Because hindi magdaming chocolate. Tuyo Manila nga mag-engganyo sa ibang pagid nga mga farmers nga magtanuman sang kakao para sa ila sila magabakal sang dugang nga kakao para makatigayon padalagan sang isa ka chocolate factory sa Negros.